Nabatian sa kamay pasado las 11 sa gabi ng iya nga bata nga si Clyde Drexler Abaa ang may tabuon nga persona antes ini magalin sa ilang balay sa Managalangilan nga nasapuan patay sa banwasang Bursya. Suno sa kay Alan Abaa ang may isang biktima nga temprano nagalin sa ilang balay ang iya nga bata pasado las 5 sa hapon para magpadulong sa balay sa iya nga pakaisa para mag-inom-inom abang paglabot sa gabi may dala ini nga motorsiklo sa magbalik sa ilang puluyan nga ginapanag-iyahan sa iya nga pakaisa. Ginsiling man sa kamay nga wala niya may baluan kung babayi o kung lalaki ang iyatabuon sa hindi may baluan nga lugar kag hindi man tuman kahubog si Clyde sa makita niya ini nga naghalin sa ilang balay sakay sa motorsiklo. Pagpuli yung gabi hindi sa hubog niya tama gid ya. So, hindi tagid sila nga ano man natulugan sa Orbasit. Basta sa kagabay na ano ko sa kwarto ya, nabatian ko ya. May nag-video call sa iya. Na hambal niya nga pakadto na ko da na hindi na bala mag-video call, chat lang. Do amo lang na nabatian ko siya, dun namatay nagwa siya. Perman man sa kamay nga may pila sa tiila, bali ang kamot kag pila sa ulo ang iya nga bata nga ginapatihan nagikabangdanan sa iya gilayon nga kamatayon. Para sa DTX 500 Morning Newscast, this ka K5 Red Salgado para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Negros, K5 News FM. K5 News FM. News FM.